Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live kag sa amon nga YouTube channel. Kagkaroon batian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagiri ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Aboitiz Group interesado nga mag-invest ng 2.8 billion pesos para sa bulk water project sa Negros Occidental. Retired police pinasod matapos matiruan sa classmate man nga pulis. Bacolod City Mayor Albi Benitez nagapati nga nakinahanglan pa pagtukod sa isa ka probinsya para sa Negros Island Region. Mag-asawa nga ibulbado sa investment scam sa Capiz nadakpan sa Baguio City. Kag sa Good Vibes, banyo sa Bacolod City Government Center, ginhimo nga garden sa isa ka plantito. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, tumandok sang Kawayan Negros Occidental nga national scientist ang nagtaliwan sa edad nga 23. Napatay sa ospital si Dr. Angel Alcala kahapon matapos makonfine sa sulod sang 3 ka adlaw. Ining kumpirma sa iyang anak nga isa ka veterinarian nga si Ellie. Si Doc Angel ang nagdako sa banwa sang Kawayan kag anak sa isa ka mangingisda. Ining nag-inspire sa iya nga magkuha sang kurso nga biology courses sa Silliman University sa Dumaguete City sang 1951. Kung sa diin, siya naging magna cum laude. Nagpa-Stanford University siya bilang Fulbright Scholar kag natapos ang iya masteral kag doctorate degrees sang 1966. Kag liwat nga nagbalik sa Silliman para magtudlo sang biology. Nag-focus siya kag ang iya team sa pagrehab sang coral reefs kag ang paghimo sang artificial coral reefs. Sang 1991, gin-appoint siya bilang 19th President sang Silliman kag nangin DNR Secretary sa panahon ni Anay Presidente Fidel V. Ramos. 1992, gintagaan si Dr. Alcala sang Ramon Magsaysay Award for pioneering scientific leadership in restoring and protecting coral reefs. June 2014, gin-confer ni Anay Presidente Noynoy Aquino kay Dr. Alcala ang Order of the National Scientist of the Philippines Award. Sa number 9, Bacolod City Mayor Albi Benitez nagsiling nga manabat ang mapaslawan nga mag-present sa vehicle nga na-assign sa iya. Inimika ang tanan sa ginapatigayon sa karon nga inventory sa mga assets sa sulod sa Bacolod nga nagalakip sa mga salakyan. Sa 408 ka mga salakyan sa syudad, may 122 pa ka mga ginapangita. May show cause order nga ginpapanaog suno sa kay Benitez sa mapaslawan. Mabudlay suno sa iya kun papel lamang. Ang records gani sang General Services Office bahin diri ang hindi magtali sa libro. Suno sa alkalde, mas madamo ang nakalista sa libro kag initanan kabahin sang investigation angot sa book clearing. Samtang nagsapol na sa mga department heads angot sa MabCab kung sa diin pagi sa isa ka app tigayon makagamit ang mga empleyado sang salakyan sa syudad para sa ilang mga official business transaction. Kumahambal sila guba, itudlo kung diin para kantuan. But as of now, may mga 122 again nga wala. So kung hindi nila niya ma-produce, no, there will be a show cause order na ipagwa sa ila. And the rest is of course the process on. May timeline to mo sir. I think they're doing that right now. By next week, equipments other than the vehicles, are you... At hitamo na, we will pangitao ginin namon tanan. Di ka budlay kung papel lang. Yung pamangkot ko man ng kowa, nakita nyo? Sa number 8, 11 pa ka mga barangay sa Bacolod ang ginatingawaan nga mapaidalom sa drug-cleared barangays. May 14 na ka mga barangay ang gindeklarar nga drug-cleared sa Bacolod. Gani ginatingawaan karon sa katapos ang City Anti-Drug Abuse Council nga madugangan pa ang mga barangay nga makabig hilway na sa impluwensya sang illegal nga droga. Suno kay Kadak Program Coordinator Retired Police General Primitivo Tabuhara, ira karon ginapabaskog ang community-based drug rehabilitation program agod nga posible madugang ang 11 pa ka mga drug-cleared barangays sa first quarter sang sininga tuig. Nalakip sa mga barangay nga natalana para sa assessment kag validation sang Oversight Committee ang Barangay 7, 19, 21, 31, Barangay Alangilan, Alihis, Kabug, Filisa, Mandalagan, Pahanukoy kag Punta Taytay.
ang pagbabaskog sang anti-illegal drug recovery kag rehabilitation program ang kabahin sa mga kabangdanan nga nagbaton sang award ng Bacolod gikan sa National Anti-Drug Abuse Council sang nagligad nga tuig. Sa number 7, isa ka kalanaan sa tabok sa Bacolod City College ginkawatan sa mga lamesa kag pulungkuan, pati bunga sang Indian mango wala makaluwas. Yaring report. Nakibot si Elvira Libong Kugon nga sa iya pagpanghimo sa ginobrahan niya kalanaan sa tabok sa Bacolod City College sa Barangay Takuling kainasang aga, kulang na ang mga lamesa kag pulungkuan. Sa ilang pag-isip, 5 tanan ka mga lamesa kag napulo tanan ka mga pulungkuan ang nagkaladula. Ano na to siguro? Kay mga arrange na kami ni Humo, mga 6 siguro. Ano saan ka magapabukas na usually? 5 o'clock ga panaw na kami di kay Kapanghimos. Tapos, sino nakakita una? Ako kay ginapangita kong isa sini. Kay di I-plastar mo na tayo. Plastar na to. Hindi nang isa. Uy ko lang doon yung tayo lang isa. Amo na mula. Suspetsyo nila, nagtakla sa gate ang kawatan para makasunod sa kalanaan. Sa ibabaw sang gate, nagasagnoy ang sangasang puno sang Indian mango, kag ang ahaw-ahaw nga 4 ka mga bunga, nadula man. Sa nagligad nga gabi, nakabuhi ang ilahinuptanan nga ido. Duda nila, may nagtingwa na nga daan nga mangawat sang amo nga adlaw, pero wala madayon. Kagabi, nakapangita sa pamaagi ang kawatan nga madala ang mga lamesa kag pulungkuan. Amo lang nga kay Ido balaw. Sige tagol. Oo, kag nakabuhi gid sa igot kay. Nakabuhi, pero wala na siya kinabuhian usually. Oh, ay wala siyang buyan. Siguro may tawag ito. Kagabi wala man kahod. Duway kami di ka pabatyaw kay basig na nakatulog lang ito mga kagawon basig mga ano to bulak 4-3. Pero grabe, pati nabisa na naging kawat, ha? Ganyan. Pati dyan, Mingo. Suspetsyo nila, sa man gate naman nag-agi ang kawatan pagwa, kaysang aga, nakabukas na ini. Ilan na ini kaging pablotter sa PNP ang amunga insidente. Nagapanawagan sila sa kung sino man ang mahimo baligyan sa mga lamesa kag pulungkuan nga mahimo makig-angot lamang sa Police Station 6 sa Bacolod City. Sa number 6, retired police pilason matapos matiruhan sang classmate niya man nga pulis. Pilason ng retirado nga pulis nga si Abraham Perez matapos ini matiruhan sang iya man classmate nga retired PNP member nga si Franklin Balbagyo. Sa investigasyon sang PNP, gindulong ni Perez ilang balay si Balbagyo sa Barangay Zone 10 sa Talisay City kag didto kag nagbaisay ang duwa. Tubtob nga ginkuha tani isang suspect ang armas ni Perez. Nag-agaway ang duwa. Tubtob nga mapalupok ni Balbagyo ang armas sa tiil ni Perez. Siyang giliyon man nga nagpangayo sang bulig sa pulis. Detain siya karon sa Talisay City PNP. Sa number 5, babae ang ginaligar na lakip sa listahan nga naupod sa mga ginpang-utod nga mga kamot nadakpan sa bypass operation sa Silay City. Arestado ang mag-live-in partner sa bypass operation kagabi sa barangay Mambulak, Sudad sang Silay. Ang subject ng bypass amo si Maria Chinchin Grace Cuadra, 27 anyos, kagupod na dakop ang live-in partner nga si Jeffrey Fuentes. 353,000 pesos kabaluro sa iligal nga droga ang nakuha sa ila lakip ng isa ka armas. Ginausisa karon sa Silay PNP kung si Chinchin Cuadra amo ang ginatumod nga isa sa mga persona nga nalakip ang ngalan sa papel upod sa nasapuan nga utod nga mga kamot sang tawo sa galunan sang ice cream sa Barangay 2 sa Bacolod sa nagligad nga semana. Sunod sa kay NOCPO spokesperson Lieutenant Judices Catalogo, ang nadakpan nga suspect ang nagsiling nga hindi siya ang ginatumod pero ini ang ginausisa sa karon sang kapulisan. Si Cuadra ang sunod sa kay Catalogo, taga Bacolod kag yari lang sa Silay kung saan nagapuyo ang iyang live-in partner. Pahayag naman ni Police Station 2 Commander Captain Jonito Pastrana nga dako ang posibilidad nga si Cuadra amo ang ginatumod sa listahan. Isaabi si Chinchin sa duha ka mga nabilin nga persona nga nasulat sa papel nga wala nila maistorya bangod wala man ini sa Bacolod. Siya ang sunod sa kay Pastrana, himata man sa convicted nga Cuadra sa Bacolod. Detain karon si Cuadra lakip ng iyang live-in partner sa Silay PNP. Sa number 4, mag-asawa nga imbolbado sa investment scam sa Capiz City ang nadakpan sa Bago City. Arestado sa Bago City ang mag-asawa nga ginaligar imbolbado sa investment scam sa Rojas City, Capiz. Ang gindakop amo Sunday NG Esteves
nga Operation Vice President sa isa ka marketing corporation kag iya sini Mrs. nga si Jeka. Ang duwang may warrant of arrest sa kaso nga syndicated estafa. Lunsay nagapuyo sa bago ang mag-asawa apang sila ang natalana nga i-transfer sa Rojas City PNP matapos ang pag-aresto sa ila. Sa number 3, nagapati si Bacolod City Mayor Alvin Benitez kay hindi na kinahanglan pa ang isa ka probinsya para sa ginapropose nga Negros Island Region. Ginaduso naman ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Suno kay Benitez, madugay ang among proseso kag base gani hindi pa matigayon ang among tikang sa sininga administrasyon. Luyag nga mahang pa ni Benitez ang panindugang ni Digamo kay kun equal footing o kun patas ng representation man lamang ang gusto sa gobernador sa Negros Oriental. Ini ang saranga matalakay kag ma-address. Kahapon, nagsapol si Governor Eugenio C. Lacson kag Digamo sa tinutuyo nga maingganyo ini nga magsuporta sa NIR. Ginapasalig ni Lacson nga paagi sa parayon nga pag-istoryahanay nga ini nga isyu ang mahatagan sa nagakaigo nga atensyon. Samtang sulod sa kay Benitez, parayon ang inventory sa mga offices ng national agencies lakip ng ilang manpower para sa ilang ginadusog executive order para sa sub-region o kun sa NIR. Kung mahumana ini ang drafts ng EO, ang iyang isabit sa kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. para masabit for approval sang presidente. I don't think it's necessary. Ano ang purpose for creating another province? I mean, for what purpose? So they will still have. So then he will equal agree to the footing. NIR? Tama na? Yeah, that's what he's saying. He will agree to the NIR if a third province is created. Then maybe why don't we address the issue at hand? Kung ang iyang reklamo is fair representation, then why don't we hear him out in addressing a fair representation solution rather than having a third province? Kadugay pa na eh. That goes to a process that might not even happen in this administration. Ako, let's just address, because I don't think that is the only solution for equal footing. There are other ways to assure them that nobody will be left behind. We shall work together, especially us who belong to this Negros Island. We shall continue to work together para ma-reach din natin ang full potential of our respective provinces. Sa number 2, pagbiyahe sang traditional jeepney ang mahimo ma-extend tubtob sa katapusan sa bulan sang Marso. Pagdugang sa mga modernized jeepney nga magabiyahe sa Bacolod ang ginatuna naman sang syudad. May 350 na ka mga modernized jeepney ang nagabiyahe sa Bacolod pero kulang ini sa 1,099 nga target malabot sang syudad upod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa bulan sang Marso. Gani suno kay City Administrator Pacifico Magarit III, posible ma-extend ang interim permit ukon ang Provisional Authority nga ginhatag sa mga traditional jeepney operators. Sa records ng Committee on Transportation sang Konseho, may 320 na ka mga traditional jeepney ang nagabiyahe paagi sa interim service permit sa syudad. Antes matapos ang bulan sa Marso, ginalauman nga makalabot sa 500 ang mga nagabiyahe nga modernized jeep sa Bacolod. Ginatuna naman karon sang syudad ang pagdugang pa sang modernized jeepney. Iniagod mapunaan ang kadamuon sang pasahero. Bisan pa natugutan ang pagbiyahe sa mga traditional jeepney, pagiman sa extended PA. Masami, may mga pasahero sa gihapon nga nagapanong sa kilid sang karsada, samtang nagahulat sa masakyan nga jeep ilabi na kun peak hours. 1,099 might not be enough based on the traditional jeepneys running long before nga may modernized. So, ginapa-study na siya subong, ginalantaw man subong sa aton nga City Council. In the meantime, the issue is clear nga assuming 500 lang by March 31. May sobra, may kulang pa nga mga 600 that will have to be compensated by our traditional jeepneys nga roadworthy. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Aboitiz Infracapital ang nagpubutyag sa interes para sa joint venture kaupo ng Negros Occidental kag Bacolod City para sa bulk water project.
Sunod kay Cosette Canilaw, ang presidente kag chief executive officer sa kumpanya, 2.8 billion pesos ang ilang proposal para sa among proyekto nga pagatukuron sa Talisay City. Sila ang magasunod sa Public-Private Partnership Code sa Bacolod ug Negros Occidental, kag kung sila gid man ang maaprubahan kag mahatagan sa award sa bidding nga patigayunon, mga 2 ka tuig ang construction. Ang matabo sunod sa kay Canilaw ang mga magalihas ang surface water gikan sa mga suba. Sa piping nga patigayunon, ining igadala sa mga treatment facility padulong naman sa mga take-off points o kun sa water district. Sunod sa kay Mayor Abby Benitez nga mas maayo nga serbisyo kag mas barato nga bilis ang water supply ang kabahin sa discussion. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, sa karon may pila ka mga isyu nga dapat nga ma-address. May iban pagid nga mga investor nga interesado man para sa bulk water project. Kunyara ang Bacolod, mas attractive pagid ang proyekto sa mga investor. We're still finalizing it. That will be part of the proposal that will be submitted. The mayor to the saying Congress. 2 point something. Around 2 billion. Yeah. And when do you think you can start it? Is there a bidding that will be conducted? Or Yes, you immediately we will start? follow the PPP codes of the city and of the province in terms of approval and awarding of the project. Could it take off this year? If it's awarded this year, we will need at least 2 years for the construction. Walang supporting that project. Or Yes, joining well, that project? That's part of the discussion, but if it will bring better service and cheaper rates, pumulo yun. Definitely, Bacolod will be part of it. I understand may alaman, no? Pero politician, nagpakita din niya. So, we also appreciate your interest. So the bulk water projects won't necessarily be just one. May several out around the province. Yes, in the future, yes, no, but because the main target is Bacolod, so isa ka area nearest to Bacolod ang plano nato na i-develop. Kung PPP project na siya, may alam na i-invest ang province. Kaya we'll just make sure about right of way, water permits, ang mga nga. Sa Good Vibes, hindi niya luyag ang mabaho kag mahigko nga ulubrahan. Gani ang banyo sa Bacolod City Government Center ang iyang ginhimo nga daw kasubong sa isa ka garden. Yari ang report. Sa una mo nga pagtanaw sa sini nga banyo, pensaron mo nga nagtalang ka sa isa ka garden. Hindi ka magduha-duha nga magtambay bisan sa makadali-diri samtang nagapamati sang music kag nagalantaw sa mga tanom sa sulod sang ini nga comfort room sa 3rd floor sa Bacolod City Government Center. Malingaw ka man basa sa mga signages, mga quotes nga pwede makahatag sang inspirasyon. Istorya sang utility worker nga si Jacob Castellano, Hulyo sang iya maabtan ang mabaho kag mahigko nga CR. Gani isaya pagsugod man trabaho bilang job order worker sang syudad, ginpulawan niya ang paglimpyo sang na-assign sa iya nga banyo. Lemon para sa ang baho ma-absorb ya. Madula ya ang baho. Ang pangsorbe. Para sa imo ang isa ka comfort room or restroom, ano dapat? Hamot. Nagkagilo. Amat-amat niya man, niya ginhakot ang pila sa iya mga tanom sa iya balay, kag sa mga ginhatag sa iya nga mga tanom, nahimo niya nga daw hardin ang comfort room. Kaya you know what? Kaya paano ang baho sa ang odor ba sa CR madula kung may may plan? Bisan mga bisita kag mga kaupdanan sa trabaho ni Jacob, nalipay kag nagadayaw sa iya ginhimo. Pagsulit ko sa CR, sir, daw ma-appreciate ko ginado, ara kang sa beach, nakabugnaw. Although resort lang pakita ko sa mga tanom niya kanami. Do sa garden ka lang. Do sa garden ka lang. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, ang mga kasubong ni Jacob nga nagaobra sang extra mile sa trabaho. Ang luyag man ni Mayor Albi Benitez sa mga empleyado, agod nga malabot ang ginalauman nga pagbago para sa syudad. Extra mile kay para sa kay mayor nga gusto. Ang serbisyo mo bala hindi ang regular lang kundi nang may additional bala mabatsagan nga mile inabalang government that reaches out to the people. Conducive, we can be strict, we can be
we have to be fair, but at the same time, inabalang hindi ta matahap sa city government ta. And it starts on the small things, a receiving desk, a CR. So amo gina siya hindi lang yan sa JO ta sir, kundi sa tanan ta nga employees nga Ay, ang platter ko yung nanamiyan ko sa akong CR na kahamot. Si Jacob, ang taga-barangay Estefania, ang nakatrabaho na sadto sa Manukan Country. Para sa iya, ang kalimpyo sang lugar, nagapakita sang personalidad sang isa katawo. Amo nga kasubong man sang iya ginihimos nga banyo. Blooming man siya kada adlaw siya pag-report sa trabaho. Tinik mo kanto ka sa banyo, laigid man ang environment, kay may tanom, laigid man ang feelings. May dugang pa nga mga quotes, no? May mga sayings nga do. At least ba naghahatag man inspirasyon samtang nagagamit ka sang CR dito Kasi sa dugay tang bayan na sang tawo sa BCGC. Posible, gan. At least siya ya extra miler, man importante sa tanan. Kaagaw itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Magapadaan kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.